Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Yahoo! Action Radyo. Cuatro minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Liwat naman nga magapangalaga ng inyo sa rin nga palatuntunan. Action Reports Afternoon Edition Miyerkules kon Huwebes. Ikaduwang Huwebes sa bulan sa Marso tuwig 2022. Inyo ka-aksyon Marlon Hinovoya ang sa mga adlaw Marso 10. Labi na ang mga inuras sa kainasang kagahon. Hindi maayo ang gindala nga lakat sang panahon. Dari sa Bacolod kag halos taran-taran nga mga lugar sa Negros Occidental. Ang gintupan sang hindi hamak kadamol nga ulan. Amot yang ulan nga daw hindi kinaandan mo. Ulan nga daw wala buwas ang pagbunda kag pagwaswas diya. Oh no! Damo-damo ang mga lugar o kon kabaranggayan sa Bacolod. Labi na ang mga nanubuan. Ginbaha ang bagosbos o kon ilig sa tubig. Kon sa mga Tagalog pa, rumaragasa. Tikon himay-himayon naton mga kaakson. Ang mga inadlaw nga naglabay sa ring tuwig 2022. Ang kainasang kagahon amotong makabig unang adlaw mo. Unang adlaw sa mga tuig nga grabe ang pagbubo sang ulan, di ba? Nakadumdum ka mga nagbubo ang ulan, nagliligad nga mga binulan. Duwag giday, no? Nagtupa sa pero hindi parehas to kain na sing kagahon. Grabe ang pagbubo niya. Pero ano bala ang ginalinan sini? Isa dari tilaban-laban ang maning low pressure area kon LPA. Kung lantawon ta ang report sa pag-asa, aragyapon ang LPA nagalili sa pungsod sa Pilipinas. Sa mga adlaw, siling sa pag-asa, ginasigahom. Nga amo ining LPA nga mga dala sang medyo makanay-kanay nga tiyempo. Di amo gituod gido at kanay-kanay tiyempo naton subong. Hindi tanto ang kainiton, pero may nagaporma galom. Nagtuloy tika-tika man si haring araw, pero may ang kalaban ng mga inuras mabugnaw kag mahandong. Ang LPA ulihing nga nakitaan mga 255 kilometros. Bagat na nakatundaan sang surad sang Puerto Princesa sa may Palawan. O kon 465 kilometro nakatundan sang surad sang Zamboanga. Ang nami-nami lamang dari pamatian mga kaakson, bangod sa ding sang pag-asa ning LPA ni, may manubo kag may magabay nga tsansa nga mangin bagyo. Amo lamang ining ato sa nga pasalamatan. Basta lamang siya sa LPA. Kaga hindi na sa maghimo bala nga bagyo ang pinakamaayo pagitani diri na kung way naging sang bagyo nga bagawaswas sa Pilipinas sa kabugusan nga tuwig 2022. Okay lang na kung magtupa ang ulan basta mabot-buot lang ulan, insakto lang ulan, makapabasa lang sang nagmalala nga karutaan kag naglalayong nga tanom. Pati balatyagon nga malaka nagsingki. Pwede man mapabugnaw sang pagtupa sa ulan.
makapabugnaw mas pinsar mo. No, ang kabugnaw nga panahon dala sa pagtupa sa ulan. Ang inyo ka-aksyon na Marlon Hinabaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Bundakan tara. Hindi ang ulan. Kundi bundakan tara ang mga balita sa bayan sa lokal. Unahon ta balitang sirad anay. O kon balitang siraduhay. Pero ang saradan di ang portahan, di man bintana. Kundi ang saradan temporaryo. Ang pinaka mga dalan sa Bacolod-Bangol sa campaign rally. O kon pagpangampanya sa isa sa pinakadako na grupo sa mga kandidato sa Pilipinas. Buwas na nga adlaw. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ang apektado na rin nga dalan. Hernaiz Lacson. Lizares Lacson. Hernaiz Aranata. Kag Lizares Aranata. Amaning dalan nga ginagyan sang linibo ka mga salakyan kada adlaw mo. Importante ni mabaluan. Ilibinagis sa mga permi na galabay. Sa sining dalan ko nalagyan. Subong palang pulo paminsar na kabada. Kundin pwede mag-agi para hindi malang-alangan, hindi makibot, at hindi magsingki ang inyo baratiagon. Kung kamo ang dumilian nga magkalabay, sina nga mga dalanon. Ang siling ni BCPO spokesperson na Police Lieutenant Colonel Gabana, ang mga dalan nga nagapalibot sa Paglaom Sports Complex, nagaporma ina kwadrado nga dalan mo, di ba? Kita nyo managurong Paglaom Sports Complex. Bata pagkita Paglaom Sports Complex na ina. Di ang dalan nga nagapalibot dira una ang dalan sa Aranata. Nagatapik ang dalan sa Hernaiz. Lusot sa Lacson, lusot sa Lizares. Amo na ang dalan nga nagaputos sa Paglaom. Ang rason kon nga temporaryo nga pagkasaradan inianay sa sulod sa pinamalang kauras tangod sa ginapaabot ka pagtipon sang linibo ka mga tao nga mga tambo kon masaksi sa Grand Rally ni Presidential Candidate Leni Vice President Leni Robredo. Pero sa mga nagataas kilay na sa mga agtang nyo tangod laban-laban amogid ang mapektuhan. Don't worry. Be happy. Tangod siling ni Gabana, mayara sang temporaryo man nga rerouting. May plastado man nga traffic plan para hindi tanto mapektuhan ang trapiko ang mga motorista. Plus mayara man sa mga traffic enforcers. Ang mga traffic enforcers daw pariholan ni sa Boy Scout nga laging handa. Handa sa pagbulig kag handa sa maghatag sanggiya sa mga motorista. Balantayan ni buwas kun bala magabahaayhan ang kolor nga pink. Kag ayhan wala sa makitaan nga nagasoksok sang duag pula. Ayhan pink tanan. Meron nagasiling nga pink, meron nagasiling nga fuchsia pink. Ang pila ka mga kilid sandalan na matamat ninyo na makitanda nga mayara sang ribbon nga pink. Tama nakatimbre ka na isakon. Oy nano, ubos ko na subong ang mga t-shirt nga pink. What? Ang mga ribbon nga pink, ang mga panapton nga pink, ang mga kalo nga pink, ubos ko na. Di amang goro, may goro iban nga balaklan man Bantayan taman boss, kung malasin ang opisyal sa ang gobyerno sa Bacolod ang nagatambong sa sining campaign rally sa grupo ni Leni. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang ganyan hulat na rin sa Bacolod noon among desisyon ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia. Kaya tubto subong ti way pa sa makadesisyon kung sino magkasuportahan niya.
nga presidential candidate. Amo na lang siya ang taas nga opisyal diri sa Negros Occidental nga ginahulat ang iya sa nga desisyon kay kalabanan nga mga mayors mga kaakson daw ginbungkit urot gid o sa mga hampa mga taksi agin kalis gid ginbungkit urot gid sa nga BBM Sara may nagkalabilin pa man nga nagasuporta sa kandidatura ni presidential candidate Vice President Leni Robredo. O isa drama kakson nga pag-un man kabaskog man opisyal nga nagasuporta sa kandidatura ni Vice President Robredo. Wala sa liwan kundi si Negros Occidental Governor Bong Lacson. Buwas nga adlaw ba si kon arang presensya ni Mayor Bing? Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito nga makita naton buwas presensya ni Mayor Bing, isa lang bot silingon sila. No, kay kung sino man nga opisyal sa gobyerno, public officials, nga rada nagatambong sa campaign rally sa isa ka presidential kag vice presidential candidate, laban-laban suportan nila ara na sa amuna nga kandidato. Hindi man na pwedeng nag-sit-ilan na siya. Ano pag-inibas sa nga balita sa bayan sa lokal? Councilor Ramos plano makigsapol sa alkalde kagapila ka mga departamento sa gobyerno lokal angot sa mga tikang posible himuon sang syudad kung madayon ang untat biyahe dere sa Bacolod City. O sa isa balag ka hotel dere sa Bacolod, kamo ko nakita nga may pagtilipon na sa mga kandidato. Ay nakita ko to kandidato nga ari dere sa Bacolod. Laban-laban ba si kung ang suporta nila ihaboy nila kay Vice President Leni Robredo Blau. Amo nang bantayan ta. Samtang overflow nagsurrender, nagampo ang overflow. Ang abalidad kay kasarang kagbolyada sa baha dala sang bunok nga ulan, wala niya masarangan. Ang overflow nga nag-agot sa duwa ka barangay kung duwa ka purok sa barangay Vista Alegre, Bacolod, narosdak. Ano ba lang istorya sa likod sa sining overflow nga ni? Dugay na bala ini. Why niya masarangan ang kusog sang pagbagosbos sang tubig baha sa pagbubo sang ulan kaina sang kaagahon. Aksyon Radio. Ulo overflow lang ni pero tema puslan ni sa mga residentes lugar. Damo sa mga kabarangayan di nga nagakadapat gid butangan sang overflow ang ila sini ginalabayan ginatabukan nga kasubaan. Di concern na sa opisyal ni Ras Barangay kulala na sa kapisan sa opisyal sa barangay. Sabahin naman sa balita nasional antes na kadora kato sini nga patrol. Sa balita nasional, DA ginsuspender ang pagtransport sang live birds. Halin sa Luzon, pakadto sa Mimaropa, sa Visayas kag Mindanao, sang 30 ka adlaw. Suspended, 30 days, sakbulan. Ang ining desisyon nga pagsuspend sang DA, ulihilan niya, naunahan niya sa desisyon diri sa Negros Occidental, ang live birds. Nagligad pati ang nagsuspender mo ang Negros Occidental. Samtang IATF pagkatalakayon ang posible papatuman sa alert level 0. Bot sa lingon, ginatalakay sa mga konplano talakayon sang NIATF ang pagdula na sang alert level sa bugos nga Pilipinas. New normal na, kabay pa. 517 na 5:17. Aksyon Radio Philippines Standard Time sa Luantara. Ato sa mga patrol, Ibalonta Observation Report. Ibalonta mag-aksyon ang sitwasyon subong may ara sang pila ka mga kumbuyahan sang langis nga nagpa-rollback sila sa presyo sa ila sa negatong dito sa Southern Negros. Ining kumbuyahan sang langis nakita ta pagbiyahe naton kay na pagkadto natos Banwa sang Isabela mayara sang damo nga branch mo kon nga ining kumbuyahan sang langis. Ayo man parang at least mayara sang kantuan
ang mga kaaksyon ta kang ila sining budget ya ultimo lang gid sa pagtughong sa ila sining nga ginamaniho nga sarakyan way na ba na sobrabla kung tuhangan nila sa medyo mahal-mahal ba kung kulangon sila. Observation report sa Patrol. Aksyon Radio. With Action na John Diaz. Action John, kamusta magkaulong sa buong? Please come in. May nga production may hapon sa tutanan nga mga kaaksyon ang patrol. Ari kami subong hapon diri sa area sa Dalan Burgos. Pakadto kita sa may Burgos Public Market. Wow! Pero gini medyo mabulbugat ang trapiko sining Webes ang hapon. Pero bisan pa mga kaaksyon nga medyo magumguma atong kilangitan daw ay kikafatsag ang atong motorista sining mga tanion mga kaaksyon. Makita naton na mga salakyan nga padulong sa merkado vertikramo di pasay nga jeepney siguro dugangan pag hindi kay nagdinamo-damo balahing mga salakyan nga ginagamit ko Roblaction Marie Corrida para sa nasyonal ini nakibot ko kay ti subong adlaw do naglambihong gid sila sa dalanon siguro preparasyon ini no para sa mga masunod nga mga inadlaw. Pero in terms sa mga kaaksyon mas mga private nga salakyan ang area naman diri sang dalan na Lacson o malin mga kaaksyon diri sa may provincial capital Lagun pakadto diri sa Burgos Lacson sining hapon nakabig man diri nga moderate heavy to heavy ang trapiko mga kaaksyon. Makita naton diri amat-amat nga nag-build up ang traffic labi na kung palapit sa may intersection point sang North Capitol Drive. Gaya advice naton sa aton nga mga kaaksyon kung nagadali ka puli pagkatos Talisay, ari ka subong nga mga tanion sa may area sang Lacson. Wala ka pa bang kalabot sa may Provincial Capital Lagun, pwede ka amat-amat na left turn left turn ka dirao sa area sang South Capitol Road. Lusot ka Gatuslao, lampos ka Gatuslao, usuyo mo lang Gatuslao, dire-diretso na makakson sa bahin sang BF Aquino Drive. Hindi ka mag-right turn, labot ka sa may Abis, left turn kaya pag sa may Santo Niño stop, then San Juan ka nga road, kadto ka to, diretso Banago, paladapos ka naman paglabot mo sa may Palapala, dira nila, right turn ka, pabalik diri sa may Bangka Pepsi, di ba? Kalapos ang imong shortcut. Kaya kung dra ka gidya mag-usoy sa Ramos, diretso ka diri sa may Robinson, kasos yawan ka siguro dra pila sa mga salakyan, pero tika dagramo kagabukat sa trapiko, pasaka dito sa area mga kaaksyon, sang Buri, dala sa may Buri Lacson at ubang sa City Mall, moderate heavy to heavy ang traffic situation sining hapon mga kaaksyon. Ginmuno ko magulang kami kanina ipit man din kami sa traffic sa area sa Burgos. Ari kami tubang sa Burgos Public Market, may traffic lights diri abi. Mo tabo medyo mabulubog-at gid ang traffic ko sining adlaw mga kaaksyon. Kung makita naton damo salakyan, may mga alay especially dito sa may Lopez East pabalik diri sa area sang downtown mga kaaksyon, east to west nga direksyon amo gining nagasinong balik sining mga tanion. Taxi damo man nagabiyahe, di pa sayang nga jeepney naga sinombali man sila. Pero naon kila ni at least may advisory kita sa aton nga mga kaaksyon ilabi na buwas nga adlaw kay miara sa temporary closure according kani kay Police Lieutenant Colonel Sir Lagdamana, temporary closure mga kaaksyon sa area sang Rosario it's Hernaes Lacson, Hernaes Araneta, Lezaris Lacson, Lezaris Araneta. So matabos sila diri tanan nga private nga salakyan nga pakadto sa south, ang himuon nila sa Lacson, going south Lacson maleft turn sila sa Hernaes and then left sa Adelpha, liko pa tuo sa Lezaris mga kaaksyon, left sa Lacson going to their destination. Mga private na salakyan naman nga going south sa Araneta naman niya, no? Right sa Rosario, liko to sa Rosario mga kaaksyon, and then left turn pa Araneta going to your destination. So do regular route gyapon. Private vehicles sa mga makadto sa Northern Lacson, paglabot ninyo sa Lizares, right turn ka mo mga kaaksyon, then left sa Carmen, liko pa wala sa Hernaes, right pakadto sa Lacson, dire-diretso dayon. Sa tanan nga mga public utility jeepney nga may ruta shopping, liko ka mo pawala sa may San Sebastian, right sa Lacson nga area, wala pa Hernaes, then going to your respective destination. So muna abi, for example, halin ka mo sa area sang dalan sa Libertad. So daan mo nang usuyo ninyo. Doon niya ulyara takuling naman, diri ka mo kalusot sa Hernaes,
right ka mo sa Lacson, liko to sa Lacson, left turn Rosario, then right turn, so yun na Rosario, nabot ka mo rin na going na pa downtown area. Kung man silingan ka naman ng nga ruta, pakadto ka sa Ernaes, usuyon mo, ma-right turn ka sa Lacson, left ka sa Rosario, right kaya makakson sa Gatuslao, so hindi ka na magdiretso sa may Araneta, right turn mo Gatuslao, ang original ni mo nga route, no, sa may Gatuslao area. Kung anihis ka naman nga ruta, halin ka, pakadto ka sa downtown, right turn ka makakson sa Rosario, ang original ni mga route, usuyon mo, right turn Rosario, Gatuslao, left Araneta, going to your destination. Mandalaga, Lizares, or makadto ka sa Lizares, Araneta, right turn ka sa Digang, then left turn ka sa Rojas, ma-left turn ka man sa Lacson, then right turn ka naman sa Lizares, kadto ka sa Libertad. Nabot na sa Libertad, pabalik ka naman Dalagan, left turn ka sa Ernaes, right turn ka sa Ernaes, Lacson, then left turn ka sa Rosario, Lacson, right turn ka sa Araneta, Rosario, Araneta, Macacson, dire-diretso sa mga destinasyon. Then, sa Kunbata, Banago, man nga ruta, same sa Mandalagan nga route ang mga sundon gamit ang old ninyo nga ruta gid. So, wala sa masyado nga changes for Bata, Banago nga destinasyon mga Kakson. So far, amo na mga update development kung lakat sa traffic at Babalan, Balantayan boss nga now, kung maging kamusta naman yung lakat sa trapiko. Report, gikan sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Kanagasaring sa tuturan nga maka-aksyon sa mga bahin sa Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat aksyon na dyan. Yan nga bahin dala sa aton sa stream. Okay, Alex Fuentes, mayong hapon. Salamat gid, Alex Fuentes. Si Elizabeth Gamala, keep safe always, God bless. Okay, Inday Blaza, good afternoon. Shane Anthony, mayong hapon, live New Jersey, pa-shoutout lang ko na, family Lipanya. Thanks, God bless, more power sa imo sa program. Joshua Christopher Bilas, good afternoon. Ma'am Vanessa Mayo, good early action na Marlon, monitor sa nga kagahon, dari sa Minnesota, USA, God bless. Girly Coniando. Mayong hapon, Marlon. I'm watching live from Riyadh, Kingdom of Saudi Arabia. Salamat. Christine Minyez Villalobos. Monitor lang kami din sa may barangay Pandanon, DSB. Araman si Ana Sinoro, si Ma'am Yvonne Buiser. Good afternoon, Dan Sharing. Okay, salamat gid. Ray Flores Baryoga. Riaglo Ornaldi Mijay. Sige, salamat. Evelyn Nepomuceno, mayong hapon, watching from Makati City. Inday Hubalumina. Okay, watching from Hong Kong, si Ma'am Riaglo Ornaldi Mijay. Jeremy Latosa, mayong hapon, Aksyon Marlon, thank you. Michelle Ogag Barutag, mayong hapon. Milan Oligo, okay, tamyo lang, Ma'am Vanessa Mayo. Doc Matt Mayo, Jinky Dialag doon. Noel Amar Alex Montesa, live sa Bana Cafe. Salamat kid. Si Alex Montesa, rakonwa, monitor man. Sa ligad niya mga tinion. No? Okay. Thank you. Iban balikan taraman, dugay-dugay.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imo nga lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili sang kandidato, mangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, hibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma mga kaaksyon, ang pagboto ang isa ka kinamatarong, hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa Action Dorel Cabato. Sa din ka mangabahin sang Pinas, labuton ka sa mong balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka.
Account Kuning. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Mangin modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account Kuning. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account Kuning. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Unahon ta mga kaaksyon ang report halin sa Bacolod City Hall. May angot din sa planong pag-transport strike sa pila sa ka mga miyembro sa grupo sa transportasyon din sa Bacolod. Ang pamangkot kung bala yun, dayon o kung hindi, huwag pa rin mabalaan, huwag pa madesisyonan. Action Radio City Hall Report. Detalis ang balita halin sa Bacolod City Hall with Action Art. Tayo po Action Art. Mayong hapon, please come in. Action Marlon kuhaan naton sa reaksyon si Councilor Dindo Ramos. Matapos nga advancer naka-istorya kita kay Mabet Catalvas nga ila na ginaplansa kag ang ilang grupo sa Kivakda. Actually daw willing sila nga mag-upod sa sining patigayunon no nga untag biyahe sa March 21 ang inisyal ginatag pero why pa nagasigit ang ilang meeting sa pagdawag naton. That is why gincheck naton kay Councilor Dindo Ramos kung ano ang mga preparasyon nga himuon sa city government. If in case nga i-postro sa sining grupo, i-postro nila ang ining plano nga magpatigayon sa untat biyahe sa mga nagkalain-lain nga ma-transport sector diri sa Bacolod. Suno kay Ramos kabong chairman sa Committee on Transportation, abinado siya nga di hindi preparadong syudad no kagway gid sila actually subong sang plano kung anong sarang nila mahimo kay ti gulpiada ini kon matabo aksyon na Marlon although siling diri ni Councilor Dindo Ramos whatever nga desisyon sa transport organization siling niya tiilan siya diretso kag ginarespeto niya. In fact may plano siya na magpakisubilanon kay Mayor Binglio Nadia sa ano man na contingency plan na matabo sa palabuton nga mga sinimana. Kaya ang isa dari ka punto naging parayag ni Councilor Dindo Ramos kung yung kaso kung matabo ni kung may ara iyasang trabaho sa pribado nga sektor most probably Action Marlon ang matabo sini nga ang mga private companies mag-provide sa salakyan sa ila sining mga empleyado kapin pa kung matabo nga tag 5 days ang inisyal nga plano sa transport organization. Now, dugang pagdiri ni Ramos, tinagtawon nila kung ano ang matabo sini sa palabuton na ang maging contingency plan, subject pa na sa discussion nila ni Mayor Binglio Nadia. Now, sunod rin si kay Ramos, initially nagkasubilanon man siya sa pinakama-opisyal sa LTFRB matapos ginpamangkot niya kay nagpadala sila dito. Number 1, may unang resolution mo na ginapadala ang council nga nagahinyo sa talatapan sa LTFRB nga kung mahimo maghatag isang extension. No, ining plano nga paghatag isang extension na para naman sa provisional authority nga maka-operate na ining mga salakyan or PUJ. No, nga sa karon plano na subject sa siling programa na ginatawag modernization program. Siling abogado nga na istorya yagikan sa LTFRB actually babayi ang amal din ni Councilor Dindo Ramos nga bisan ang lawyer from LTFRB aminado nga hindi pa preparado since nga bisan ang Bacolod City isa lang diapon diri ka modernized jeep ang nagabiyahe diamo ng kabudlayan. Di ko ning kaso kung ipatuman ini ang matabo nga waigip sang PUJ nga mag-cater diri sa mga pasahero sa palibot sa Metro Bacolod. So hopefully siring niya kung ano man ang ginparayag dito sa abogada sa LTFRB kamay pa mo na matabo kapag positibo magapabor sa iya o sa syudad ang ilang desisyon in the coming days. Siring parayag ni Councilor Dindo Ramos. To be honest, way pa rin preparasyon mo niyo ang syudad Subong. Pero pwede namin siya ako sa mayor kung anong
Amon kasi ko na taon ta ato na bases na hindi na enough to picture sa mga nagaparinan mo ng gagina na wag basta kundi ang isa ka ang stone ng ilapon o ng na upulog sila sa forum para sa ano ni todo oo. Okay. Hindi niya about modernization na mula na matan sila rin invite sila. Okay. Legit ko kung ko kabaluya kay data ila pala yung decision kung ano lahi mo on anyway station of itang station ano bang contingency sa mo ni kung ano ano mo isang parayag ni Councilor Dindo Ramos. So lang tawon kani kung may finality man kag na-desisyonan man sa tatlong madalag ko nga mga transport organization sa Bacolod na ila dayonon ang natalada nga pag-usad biyahe sa masunod na simana. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Aksyonard Tayhupon, magkasyon din kaman nga bahin sa Pinas. Laputon ka sa amon balita ng serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Alas 5:41 diri sa Bacolod, damo-damo na sa mga kandidato sa national nga posisyon. Labi na sa grupo sang magtandem nga Vice Presidential Vice President Leni Robredo. Kagrupo niya, ari nag-abot na di una no, sa mga sunod sa Bacolod, no? Kaya mo nang isa sa balantayan buwas nga adlaw. Kaya man ang campaign rally sa grupo ni Vice President Leni kung sa mga linuto pa may pagkapinasahi ini nga menu. Nga campaign rally. Hindi pareho sang iban nga ti halin sa caravan usoy sa dalan diretso sa isa lang ka venue. Ang kay Vice President Leni buwas may anom gidya ka venue ang grand rally niya. Ang opening aga pa buwas mga alas 8 dito sa may San Carlos City. Kampanyahan na yun. Sundan sa Sagay City, sa Kabankalan, sa Udto. Kag binalbagan kag La Carlota sa hapon. Kag ang pinakadako nga venue maka-aksyon nga ginatuwag Bacolod City Grand People's Rally. Tagahiwaton sa Paglaom Sports Complex sa Bacolod buwas sa gabi mga ka-aksyon. Sadya naman ni Bantayanay daw. Di may isa to ka controversial kabay. Kag daw may fiestahan to nga hitabo sa social media sa pagbisita dari sa group nga BBM Sara dito sa Talisay City bla. Kabay pa nga mga ka-aksyon nga dari sa atos Bacolod, dari sa Negros Occidental, ipakita ta ang pagka-respetado naton nga mga tao. Kabay pa itong insidente nga natabo sa Talisay City, hindi na to masulit pa. Kay mahuya kita, no? Huwag tada sang kwaon kit, kundi kahuyanan lamang kamantik kadasig gadaan sa bungsang communication. Pangkalibutan no ng social media, makakita, kamakalantaw, saan nagkakatabo sa diin man nga bahin sa kalibutan. Ayo, alas 5:53. Ang nga bahin doon sa ato sa kalwan sang sandugan nila sa mga mensahe diyo, i-acknowledge tanay ha. Rinel Gonzalez, sir, mayong hapon, monitor lang ko di sa may barangay San Miguel, La Carlota City. Si Milal Uligo, tamyaw lang. Okay, salamat gid. Okay, Milal Uligo. Si Michelle Ugag, Barotag. Sige, salamat. Thank you.
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Nalamon sa pagpili ng kandidato, pangin mabinantayon kag mainid sa mga ibutang sa pwesto. Umpisahi ang pagbago paagi sa wais sa pagpili karon nga eleksyon. Yari ang pila ka mga tips para sa wais may nalamon kag insakto nga pagpili sang pagabutohon. Una, maghimo sang listahan sa mga kandidato kag maghimo sang listahan sang posible iboto. Ini ang pwede mo ibase sa ila plataporma kag mga panindugan sa kada isyu. Ikaduha, kibalua ang mga isyu o kung tupiko nga importante sa imo bilang isa ka botante. Magdesisyon kung ang para sa imo nga tupiko nga dapat hatagan sang pagtamod, isyu kaangay sang government transparency, human rights, unemployment, korupsyon, kapigaduhon, mataas nga crime rate, rural area development, mga environmental issues kaangay sang polusyon, COVID-19 kag iban pa. Ikatatlo, kilalaha ang mga kandidato. Agud nga mas makilala ang mga kandidato, i-konsiderar ang pila ka mga puntos kaangay sang paglantaw sang debate kag public discussion sa mga kandidato kag hibalua ang leadership background o kung eksperyensya sa pagpamuno kag performance sa isa ka kandidato. Ikaapat kag ang labi nga importante sa tanan, magboto. Mauyang lamang ang tanan mga ginhimo nga preparasyon kung hindi ka magboto sa maabot nga eleksyon. Dumduma ang mga kaaksyon. Ang pagboto ang isa ka kinamatarong. Hindi pag-uyanga kaysa kada boto mo, dako sini ang dala nga pagbago. Itama ang boto, iboto ang tama. Para sa action tips, ini naman sa action Dorel Cabato. Sa din ka mangyabahin sang Pinas, labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Account Kuning. Ang imo account, imo responsibilidad. Account Kuning. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account Kuning. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account Kuning. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka.
Account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni. Batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Manghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaagay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaagay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangon! Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Balita ni Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, sa balik ka report, please Kevin. Action margin kumpirma sa Bacolod City Police Office nga preparado na ang ilang security measures para sa patigayunon nga rally buwas nga daw diri sa Paglaom Sports Complex sa may syudad sa Bacolod. Sunod diri kay Police Sir Lac Gabana nga ayo iya lang sa tanan nga mga tambong sini nga rally nga kun mahimo hindi gid magdala sa tuban kadamo nga mga kagamitan kag sundon ang pila ka minimum public health standard agud nga mamintinar kag hindi ini pagalinan sa pag nilagtanay sang balita nga COVID-19. Nagapanugyan man diri si Gabana sa organizers na sining mga event nga sila mismo ang modelo agud nang mas organisado ini nga kay watan aksyon na Marlon. Hindi mapahayag diri sa BCPO kung pila gid eksakto ang police force nga i-deploy buwas nga adlaw pero ila diri nga ginpasiguro nga nagakaigo lamang ini no para sa kadamuon sang taho man nga ila ginalauman nga magatambong sa aktibidad buwas nga adlaw aksyon na Marlon. Sa ibang pa nga barita, kadumduman aksyon mga kagabi nagbubuo nga baskog nga ulan isa diriho ka overflow sa area sa barangay Vista Alegre sulod sa Bacolod ang narusdak o kung naguba Mar. Ini bangod sang wala untat nga pag-ulan man kagabi suno kay Kapitan Jose Maria Leandro de Leon mabaskog ang daludo sang tubig gikan kabukiran kagabi rason tud nga narusdak ang overflow aksyon Mar. Pagpayag ta diri ni De Leon madamo na abi sa mga gasupon pagid nga madalag ko asang kawayan kag sagbot sa suga aksyon Mar. Pagpayag diri sa Kapitan madugay na nga may wala nila temporary ginapagas na dalag ko nga salakyan ining overflow kay 2016 naguba ini bangod man sang bagyo o kon sang ulan abi aksyon Mar rason ko nga desisyon sila nga temporary ligro gagmay nang nga salakyan ang ipanugutan nga makalabay sa among nga lugar. For now aksyon na Marlon ti ang matabo sinidri may pondo naman gikan sa lokal gobierno sa Bacolod tigihulaton na lang din nila kung saan o sagudan ang proyekto sa paghimo gidya sa bago dalang overflow according kay Kapitan De Leon hindi lang nga pagkayo pero maobra gid sila action Mar sang bagong sa area sa barangay Vista Alegre. Actually
Ining taytay nagaangot kini sa duha ka mga purok ang kawayanan kay kabukiran pero kung taon nato na mo gining alagyan kun luyag sang iban nga mag-shortcut pakadto sa area sang barangay o sang Abada Sky Akson Marlon. Yari si Kapitan De Leon sa itong interview. Okay. Ano nga ang purok na nakapsakop, Pap? Kawayan. Okay. Pero kung natawag din natin ka, na ay tahulan ka. Nung isang nung kaya na wala na natawag siya sa 2016 okay. Naman kami naman kasapit ang galap sa ikong ako niya. Ang galap na mga dupa na ba rin. Okay. Kung natapit ang galing. So, kung ilang ba sila, siya tos na rin tayo kung kabukilan para sa pila. Kung ikaw pa naman po na ito ano matabo sa bongkap? May plano sa liwat kayo na liwat? Oo. Hindi na kayo. Oo. Ang sumalibat yan si Kapitan Maria Lindy De Leon sa barangay Vista Alegre, Akson, Mar. I-update ko lang ni, confirm ta lang nga ari na diri sa may sudad sang si Vice President kag Presidential Ball Lenny Robredo, Akson, Mar. Actually, nagkaon isa sa isa diri kakalan-an sa may isa mang ka-mall, diri sa area sang Dalang Katuslaw, pero nakahalina diri sa area. Siguro early sa nakabot diri bilang preparasyon sa buwas nga daw niya nga mga aktibidad diri sa may probinsya sang Negros Occidental. Report gikan sa patron ang taglibot sa Bacolod Action Janty as kinagasiling sa totalan nga maka-aksyon sa mga bahin sa Pinas. Laboton ka sa mga balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Alas 5:58, iban nga balita away tama labutan tutok sa Action Farming Line. Alas 7, top do balas 9. Magasunod na, Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar, kag Action Ang Defensor. Ako naman Action Marlon Hervaya. Mga ka-aksyon sa rin kaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita ka serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Mga ka-aksyon